Isyo. Serbisyo Publiko. On Radyo Philippine Standard Time, 1:45. Ang oras ginadulong sa Mayong hapon sa ato mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta nga aton nga mga ka-aksyon para subong man Lunes nga edisyon sang This Is My Life. Sa subong nga hapon, mangin kaupod ninyo ini si Indayan. Talos man temporaryo sa regular nga angkor woman, Tita Wilma Sugatua. Kamusta ang mga ka-aksyon naton nga naga-monitor na sa ilayatag sa ka mga transistor radio or via Facebook Live man. Mga di opisina nga mga naga-olobra, diba? From time to time, naga-obra dira, ti syempre ang kung may ara headset, ti dramatiin, no? Syempre, sa mga ka-action naton nga naga-relax pa sa sinieng at tinion, nagapahunay-hunay, kapiyong-piyong anay sa makadali. While naga-monitor man sa siniang at tinion, salamat gid sa inyong mga ka-action. But anyway, diri kita anay sa aton lakat sa panahon. Ay ang southwest monsoon ang musubong ang nag-aapekto sa extreme northern Luzon. Ang intertropical convergence zone naman o kun ITCZ ang nag-aapekto sa Mindanao. Ang western Visayas lakip na dira ang Negros Occidental kag Bacolod maka-eksperyensya naman sa magal-umon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag panaguo bangod sa ITCZ. Kag mahinay tubtub kasarangan naman nga huyop sang hangin gikan nabagatnan padulong nabagatnan nakatundan ang mabatyagan sa Isla Yasang Negros kag ang baybayon mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalod. Nagbutla kay na si Haring Adlaw las 5:25 sang aga kag ini ang magatunod las 6:09 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara naga-range sa 26 to 31 degree Celsius. 1:48 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. Ano bala ang mga dapat naton istoryahan sa subong iya nga hapon? Subong Action El Rey. Maayo gid ko na danay sa imo may ara na sa aton nga hiwagang group chat. Maayo lang ko kay station manager if okay ta ina ma-play ang video. Isa ini siya actually ka video nga naga-viral sa karon sa social media. May angot ini sa natabo ya ginakonsiderar or ginakabig sang Department of Health na isa ka violation para iya sa COVID-19 vaccination protocol. Ano ini ang natabo? Base sa isa iya ka video nga makita naton nga nag-gin-share, naglapta all over social media. Isa ka volunteer nurse, no? Ma-inject na siya kuntani sa isa man ka vaccine recipient. Ang isa ka vaccine recipient nga ini, syempre, first dose sang bakuna given sa karon nga arang presensya sang COVID-19, ang may pila ka mga vaccine recipient nga inabalang to prove nga indeed nabakunahan ako, no? O galing iniya nag-viral iya bangod sang gin-inject na, meaning ang dagom na bla, no, sa isa ka syringe. Ang dagom nga ina, ginhambalan niya pa ang vaccine na recipient, Tagalog pero ilungguhon ko lang ha?
Ya, ready ka na? Ready ka na, miss? Ari na ha? Itublok ko na ha? Meaning, i-inject ya ang ano pa lang, ang dagom. Di ba? Sa isa ka syringe, may dagom na dra siya. Amo na sang ginagamit para iya nga agyan sang bakuna pasulod sa mga ugat, no? Kung sa din nga portion, syempre, dili kita dampi sa may abaga. Amo na tong natabo. Ginsulod ang dagom. Nakuhaan sang video. Kaya may ara siya sang ang iban gani cotton nang ginabutang or hindi gani band-aid, no? Nga pang tabon sa sa injection site or sa area kundi gintublok dira ang injection. Ang natabo didto ginkuha lang isang volunteer nurse ang injection without pressing sang term sina plunger. Hindi ko be familiar gid sang iya nga hiligay nun, pasensya, pero i-explain ko lang, no? Syempre sa isa ka syringe dapat i-push mo na kung ano dang unod. Ti ang unod sadto COVID-19 vaccine nalipatan i-push sang volunteer nurse, which is nakuhaan sang video. Pero amo tong natabo after sina ginpakita sang vaccine recipient sa iban pagid nga vaccination team ang natabo. Kag didto na gin-clear sang ulihi nga indeed nabakunahan siya ya, no? Galing kiti nag-viral na ato yang nag-viral na ang amutong video. And then after sining karon lamang ho nagpagwa sang statement. Di ini natabo sa Makati. Na? Nagpagwa sang statement ang alkalde sa Makati, si Mayor Abby Binay, angot sa atong vaccination video. Ang hambal ni Binay, hambalya, it was human error. Human error, masabahin iya sang volunteer nurse, nga gilayon man gin-correct upon knowing sa mga syempre ara didto, no, mga vaccination team nga ara sa lugar, sa makita nila ang video kay ginpakita ni sang vaccine recipient didto kag gin-correct kag amo na ginbakunahan gid siya ya. So hambal ni Binay baya naintindihan sini ang natabo, no? Naintindihan sini ang natabo kag siya mismo ang nagsiling nga kung mahimo hindi na pagkakason ang nasambit iya nga nurse nga naka himo sang sala kun basihan naton ang video, di ba? Kay man masobra isa ka tuig na ini siya nga nagatrabaho bilang frontliners kag ti kun isip-isipon mabudlay gid man tuod mo, no, as vaccinators. Mabudlay sa isa ka LGU magpangita sang another personnel naman for ilakip as vaccinators. Isa ini sa mga ginmention ni Binay. Nag-apilar man ini siya nga kung mahimo sa mga nagapalapta dira sang video balya may ara pagid siya sang nabaton nga allegedly kuno ginabaligya. Kay given gani kuno nga wala bala na pasulod to ang doses sang vaccine, nagwa ang issue nga base kuno ginatigana pa para ibaligya sa iban. Ti ang ni Binay, hindi man kamo mag-amuna, no? Hindi kamo magpensar sa malain. Kay ti wala man kita iya sang uyat nga kun ano pa dira nga mga ebidensya, naghambal pa diri sing alkalde hambalya tama kasubo bangod nga nalamudan pa sang politika ang iniya nga problema. Yeah? Ang iban nga nagpalaptas ng video, ti syempre nalipay kakadlaw apan paglantaw sang sinayang video nga nag-viral sa social media, kag gingamit pa para yang pagkahuyan, no, ang vaccination program sang national kag local governments. So nag-apilar ini ang alkalde nga kun mahimo maluoy man kamo sa mga sa nurse, no, nga nag-voluntaryo, no? Nagboluntaryo nga mapadasig ang vaccination para iya sa mga residente. Kag ang siling sini nga syempre tawo lang man na siya, no? Ginakapoy, may tendency nga makahimo sang sala, pero ang importante
nakayo na ang nahimo iya nga sala. So ang last diri nga message or kaundan sang statement sang alkalde hambaya, request ko lang move on na. Kag padayunon ang pagbakuna para nga mabalik sa normal na ang tagsa-tagsa naton iya ka pangabuhi. So muna ang statement sang alkalde sang Makati bangod iya sa atong natabo, nag-viral sa social media. Pero lesson learned man ini no. Kay kagkabay nga hindi na masulit. Bisan tuod nga may ara sang statement ang alkalde, pero kung paminsaro naton, may ara gidya sang lapses, no? Kag pagbasa ko kaina from the National, nagpagwa sang statement dayon ang DOH nga nagsiling nga paglapas gidya kuno. Kag ginumpisahan na nila actually ang investigation. Maga-coordinate or magapag-angot sila sa local government sa Makati agud nga maimbestigahan ang ini nga case. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, 1:56 na kita. Dito lang ko nagtutok kay inisubong nga balita ang nagtrending. Mako muna amo tong isa ka viral video. Kabay nga hindi na masulit. Kagkabay nga ti kaluoy matutuod kun amutong sitwasyon isa pa ka volunteer nurse. Sige, 1:57 sa akon nga pagbalik standby sa aton yung mga ka-action. Kaya aton man nga pag i-istorya ko gali sa inyo ang aton nga FYI topic sa subong man nga hapon. Ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala lamod chemical.
Mayong hapon kay Sir Alex Montesa. Hambalya party on. Kag-rock on. Sige, salamat gid. Kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon man. Kay Sir Brian Junaldo. Hambalya mayong hapon indayan. Tamyaw ko lang family Junaldo. Kag salamat gid. Sige, salamat man sa imo nga pag-monitor. Kay John Earl Ubamos. Pa-shout out ko no kay Jean Formaran Puyat. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Si Ma'am Jean Formaran Puyat sa Kalibo, Aklan. Si Sir John Earl Yabe sa Kalibo man. Sa kay Lavina Valdez Maribel, mayong hapon. God bless you also. Halong dira Ma'am Lavina Valdez Maribel. Mga bag-uhanon ini, na? Sige, salamat gid. Maria Teresa Hovelenia, mayong hapon. Ma'am Vanessa Mayo with Doc Mayo sa Rochester, Minnesota, and Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob kag kay Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona, and Pamilya Dialagdon sa Pandanon, DSB. Kay Ma'am Suzette Pahe Marhen, sino ni si Action Durin man? Si Action An Subong na mayong hapon, monitor lang ko nung upod siya nga apo nga si Kergy Marhen. Marhen Montoya sang Barangay 30. Salamat. Sir Melily Oligo, Sir Noel Amar, kag kay Go Way Son. Salamat gid. Kay Miss Atia Kim Eriman, naga-monitor from Morsha. Hello kuno kay Ma'am Vanessa Mayo hua. Kay Sir Imbong Diocampo, ambalya amogid na indayan leksyon na sa tanan or na tanan sa aton. Ang ginaminiguro ni Sir atong natabo ya sa nurse na. Ma'am Christine Menyas Villalobos, mayong hapon. Naga-monitor man from Barangay Pandanon, DSB with love. Salamat. Eliezer Likayan, mayong hapon. Gary Pilione, I am watching from Bagaas, Hinigaran. Wala kami dagapon sa Hinigaran, basi kakilala ta ini. Char. Basi nakita to kakagapon, salamat gida. Alfred Arellano Zonyo Galieto. Mayong hapon mga ka-action, shout out ko lang sina John Rad kag Emmanuel. Okay, Rada ang apelyido. Salamat gid, watching from Karamay Rojas sa Palawan. Sige. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor and continue lang sa pagpadalaman sa inyo nga mga mensahe. No? Sa mga members ng Energy Fans Club, mayong hapon man sa inyo. Sige, standby sa aton nga mga ka-action.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 12. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pag-share sa inyo sang aton iyang FYI topic sa subong nga hapon. Ang aton nga topic, inablang familiar ka mo sa sa kalawigon mo na abi sa trabaho. No, wala mo nagasunod si mga pensar nga paano bala masiling nga expert ka na, no? Sa sinayang nga obra. Kay man kung gusto mo gali, no, nga mangin advance pa ang imo ya ihibalo, angot sa imo nga profession o kung inabalang bagay lang gid nga palangga mo lang gid ang industriya sang imong trabaho, o ang isa gali iya ka eksperto or masiling nga eksperto nga nagahimo ini sa nga alagyan padulong sa kaayuhan sang karera. Kung madamo ka pa sang gusto nga mapamatud-an sa parte nga ina, sang adlaw-adlaw nimo iya nga trabaho, di subong may kahigayunan pa. So yari i-share ko sa aton nga mga ka-aksyon, no, para mahibaluan nimo kung expert ka na gid man, no, sa sinaya nga field. Ay di ba may ara na kon kay isa nga nagapangduha-duha ta kay basi bala nga bisan tuod lawig ka na nga nagatrabaho, true feeling nimo hindi ka pag expert sa gihapon kay sa gihapon nagaano ka pa bala ginatry mo pagid sa gihapon nga makatuon, no, do feeling mo do wala sang untat, no, wala nagadulog sa nakahibalo ka lang sa imo iya nga ulobrahon, dason mahambal ka na iya nga isa ka na ka-expert na. Like example ko di si Action Henry. Action Henry pila ka na gani ka years as sa tech? Pila ka na gani ka years? 20 pila? Hindi ko. 28 years. Si Action Henry 28 years na. Ha? Pero for sure, si Action Henry, pambasa nga, oo, 28 years na ko diday. Pero, may ara, pagid ko sa gihapon, sa mga bag-o nga i-discover. Na? Kay subong, given subong, nga nakasulod na gani no? Sa moderno, di ba? Technology na ta subong do pareho lang nga do nagbalik si Action Henry kay kinahanglan niya naman nga magtuon liwat for another naman nga style of as technical na isa si Action Henry isa sa amon nga mga technical apat kamo Action Hands, no, technical department na kinahanglan niya nga mag-explore naman another, pero kung pamangkuton mo siya sa kalawigon sa iya nga serbisyo, may masabat gina si Action Henry sa imo, no? May masabat gina siya sa imo kay ti oo, hindi na ko medyo nubo ng akon nga ihibalo sa part nga nag-shift na kita sa bag-o iya nga mga technology, pero pamangkot ako sa mga old nga mga equipment kay tudluan ta ka na mahatag na guide si mo sa Action Henry, same man na sa mga other pagin nga mga nagaobra sa opisina nga oo tuod may mga bag-uhan no naman fresh naman ang ila ya nga mga nahibaluan, pero importante gyud gihapon nga magpamangkot ka sa mga senior nimo kay man oo damo ka na balaan nga mga bag-o, pero si senior nimo ya dugay na da siya sa industriya, meaning sa imo bag-o siya gliadaan no? Kapila na duga sulit-sulit lang kada tuig nga nagagalabay na sa iya ang ina nga mga experience. So ari i-share ko sa inyo sa aton nga mga ka-aksyon ang pila ya ka mga pwede or mga pamaagi agod nga makaabante ikaw, na para padulong man sa imo handom nga mas mapaayo mo pagid ang imo nga career. Number 1,
magpain sang sobra pa nga oras. Di man na sila nga adlaw ma-overtime ikaw. No? Sapya ka hindi ka mahimo mangin eksperto sa tanan nga bagay kung wala ka sa nagakaigo nga oras o kung sobra nga oras ang itigana para diri kag maka-eksperyensya pa sang anuman nga mga bagay nga dapat tumanon sa trabaho, kinahanglan mo sang mas madalom nga eksperyensya para malabot ini. O para naman yan sa mga bag-o graduate sa college, importante man nga magpainanay or ina ba lang may ana na kun kaisa kung mag-apply ka sang trabaho, gina-require nga may dapat may 1 to 2 years nga experience. Di kung baguhanon ikaw, tendency ano ka gidayon, hindi ka agad-agad yung nga mabaton. Magluwas lang kung ma-check nila ang imo nga credentials na or ang imo man nga background. Ay, graduate na siya gali. Valedictorian since elementary up to high school, pagka college, mayo man ang iya nga performance. Bisan tuod nga mag-ulang ni siya, may tendency nga maka-share ni sa iya nga natun-an. So muna ang pilaman ka mga bagay nga ginakonsiderar masiling ka ma-consider ka iya nga expert. Ang ikaduha, makig-angot sa iban. Na? Ang mga eksperto may ara sang gina-share nga istorya. Kag permi ni siya iya nga like for example, iyalibawa ko lang kay siyempre hari ko din nagaobra sa amo nga industriya iya ka radyo may mga senior kami diri. One example ko nga nagatudlo man sa amon si Miss Wilma, no? Sa New Center na siya before. Si Action Boy Duran. Maghambal na sila nga hindi na paggamita ang amuna nga term. Dugay na saya ginagamit, no? Sang sano pa na siya nga ginagamit. Ilisi na bisang amuni nga term. No? Siyempre masunod man ikaw. Kay mas sila mo mas nakahibalo sila. Kagang isa pagid may ara na sila sang gina-share man nga experience nila bala before. Di man lang na siya siling nga ginapa-bati-batian kanila or whatsoever, kundi gina-share lang na nila para ma-motivate ka man nga ay sa una gali bisan wala sila sang available nga tools, wala sila sang available nga pero nakapangita sila sang ideya para makakita sang balita. Isubong imo iya do na lang tawag na, ginahungit na lang, kaya ara na tanan sa internet, ang imo na lang obrahon, search ka dira, o budlay pa sa imo. Na, mga mo na nga senaryo kung kaisa, pero, kung pamatian mo na, kag, inaplang i-absorb mo, tawag na, batunon mo siya, as positive, dako na siyang bulig sa imo, para ikaw iya ang mag-grow. Hindi magsiling tudluan ka, ay, pagtalikod sa nagtudlo sim, lambot naman to siya sa ngakon nga ubraman. Ano naman tumit ubra ko siya nga, sala naman tuman. Pero bago na gin-explain sa imo kung ano ang imo nga sala. Galing kay ang imo nga paminsaron kay Mambal kaya nga bag-o ko graduate, mas may nakahibalo ko yasang sa iya. Nahamon lang nga mindset kung kaisa. Muna nga nagkakalapawan man, no? Nga feeling naton basta baguhanon kita bag-o graduate press ka pa ngaton nga nahibaluan pero hindi gina Japon. Dapat daw kumbaga i-balance. Ang ikatatlo, padayuna ang pagtuon, no? Importante nga padayunon ang pagtuon. Ari naman niya kadamay may example ko ba from Action Hands, Action Boy, Tita Wilma, and subong naman niya nakuha ko ni kay Action Fred. Padayunon ang pagtuon. Kaya maghambalan na sila nga ay sagad na ko na diya sa amo niya. Expert na ko niya sa amo nga bagay. Section Fred gidya ginahambala ginapermi. Ay everyday sa imo kada pagpungko sa programa nagatuon ikaw. Hindi ka na magsiling kun tungod kahibalo ka ng sampasikot-sikot, may adlaw ginaya nga malipat ikaw sang imo nga ihambal, bisan kabisado mo na siya, everyday mo na siya ginahambal, pero may tendency
nga malipat ikaw. Namo nang kakatandaan ko kay Action Fred, nga balya, nang tuni, hindi maguntat sa pagtuon, kay kung hambalya ang sa media ko nung nga ginasilin, is hindi na yan sa, hindi na yan kung kahibalo ka na, madulog na, no? Ambal ni Action Fred, kung kahibalo ka, hibalo pagidugang. Para mas makahibalo ka gid. And lastly, medyo lawig-lawig na nga ako nga share, no? Ang last na lang no? Hindi lang paggamiton ang termino nga expert. Okay, kung kaisa, amuni ang mga term nga maggamiton naton abi para naton sa aton kaugalingon. May mahambal ginang iban. Ginambalan na itong iya ko galingon niya, expert na sa kuno. So, diin gid sabi nangin expert, amo na siya. Pero, ang sa imo lang ihambal mo lang medyo may ihibalo lang ko no? Medyo may idea lang ko i-share ko lang ni sa imo. Pero, depende na sa imo kung batunon mo o kung hindi. Depende na sa imo kung i-absorb mo ini siya nga, mga paghangop no sa mga bagay-bagay, kung batunon mo na siya ti okay, no? Kung hindi mo pagbatunon ti okay lang man Japon, ara na ya sa imo. Pero medyo halong-halong lang sa paghambal nga expert na ko daya. No? Ako man na usual actually nga mabatian. Kapin pagid nga may mga gunay kon kaisa nga lahog-lahog lang na tuod, pero sa iba na nga makapamati lain ang ila yang paghangop, no? Kay feeling nila do hisa ni sa sako, no? Nga gahambal ni siya nga expert na sa yahaw. No? Hindi mo man ayamanan ang tawo kay may kanya-kanya kita gani nga mga attitude ti be careful man sa pag-usar sang words. No? Word or words nga gamiton para hindi man ma-offend or wala ka sang may malapakan even though wala ka kahibalo nga may nalapakan ka na gali. Alas 2:18 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Yes, aton nga mga ka-action, amo yadto ang aton man nga FYI. Now, FYI topic naton sa subong iya nga hapon, labi na gid sa mga gusto dira iya nga mas paayuhon, no? Ang ila iya nga career, no? Parang mapaayo man syempre ang ila nga trabaho kag makitaan bala nila nga indeed, no, na perform nila ang ila iya nga mga career, no? Or ang ila man nga passion. Sige, alas 2:19, standby sa aton nga mga ka-action. Kay this time, diri kita sa pagbasa iya sang sulat, kaya padala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man o kung kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang aton nga letter sender sa subong iya nga hapon, nagpatawag lamang sa kay June. Kag ang sulat ni June nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong hapon sa imo kag sa tanan nga nagamonitor sang programa ang This Is My Life. Tawagan lamang ako kay June. Tita We, hindi man sa ginakahuya ko ang akong girlfriend, tungod tama kahalatado sang iya dughan, pero sa masami, ginahambalan ko siya nga hindi magsuksok sa mga pikit o
aron mga bayo tita nga mahalata gid ang kadakuon sa iya dughan. Kung kaupod ko siya, permi ako na balaka, tungod ginatulok siya sa mga malabayan namon nga mga kalalakinan. Nervyos kag irita ang nagakatabo sa akon. Kung upod kami sa mga barkada ko, ginalahugan nila ako tita, nga ginpangaluyagan ko kuno ang akon girlfriend sa karon, bangod sa dako ang iya nga dughan. Tub-tub sa napikon ako tita, bangod sa manabaw nga rason nga ila ginaakusa sa akon. Tita we, para sa akon, ginpalangga ako siya, bangod mabuot siya, kag indi tungod sa iya dughan. Permi, nagainit ang ulo ko kung may mga tawo nga nagangisi, na masugata namon tita, nga daw pareho lang, nga bag-o lang sila nakakita sang kaangay kadako nga dughan. Mas ako nabalaka. Hagbangod sini tita, napamensar ko, nga kung pwede, pabuhinan ko ang iya nga dughan. Tita we, ang pamangkot ko, malain balaayhan ini? Salamat gid sa pagbasa sa ngakon sulat. Ang tagpadala, June. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:23 na kita. Amo yadto ang isa man sa aton nga letter sender. Ang problema niya, kung pamensaron, hindi magisiling nga problema, no? Galing kay tigdo nagala ilang buot niya as lalaki, nga ginalantaw sa mga kapwa man niya nga mga lalaki. Ang dughan sa iya nga nobya. Ano guni kadako man? Mo ba Action El Rey? Sobra naman mo Action El Rey. Sobra na mo Action El Rey. Ano na mo ya kalalaw na mo ya pag-explain sa ako ng Action El Rey. Sigurong hilmulon lang kapin pa ko naka-fit siya, no? May ara ginaya mo, may classmate ko na sang una. But anyway, sa aton yung mga ka-action, standby, kay akon man pagabasahon ang mahatag iya nga advice ni Tita Wilma. Kung may ara ka mo da share, basi may experience man ka mo, like amo ning sitwasyon sa kay June, pwede gid padala ka mo sang inyo yung ma-comment or ma-advise sa aton nga letter sender via Facebook Live. Pwede mo man galantaw Facebook Live, so go, message ka mo dira. Sige, alas 2:24 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. Hindi gid mapunggan ang ihom ni Action El Rey. Sige, standby sa aton nga mga ka-action, sa akon man nga panumbalik. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong Sa kay Ma'am Elizabeth Malacca Gamala, mayong hapon, always ko na naga-monitor and more power. Kay Manman Rada, mayong hapon, bati po si Kuya Alfred Zonio Galieto at si Manman and also si Kuya Mark and John. Sige, salamat.
Sa kay Christopher, mayong hapon dira sa imo. Kay Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon. Kag sa tanan nga nagapamati, please greet lang family Susana sa Barangay Malingin, Bagos City. Salamat, gid. Ma'am Rosamil Fernandez, I'm watching from Lancaster, New City, General Trias, Cavite. I miss my hometown, Bacolod City. Okay lang na, ma'am. Kung wala lang yung pandemic, agad-agad makapuli lang kita sini kung may ara lang sa plete. Galing kay may pandemic, to kabudlay gid no. But anyway, sige lang i-pray ta lang na. Ma'am Virgie Olpinda, mayong hapon. Nag-monitor dira sa may Celine Homes. Ambaya tudo ulan, pero nag-monitor gahapon basta may suga lang, hindi lang mag-burn out. Sige, salamat Sir Eddie Lawas, mayong hapon man and happy Monday. Upo dira kay Nanay Isabel. Ma'am Ann Villaviray, good afternoon also. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor sa subong nga hapon. Ano ning natabo? Wait. Kailan gad kay i-refresh naton ang aton nga live kay para mabasahan naton ang iban pa naton nga mga kaaksyon nga naga-monitor, no? Continue lang sa pagpadala man sa inyo nga mga mensahe sa aton nga mga kaaksyon. Kag salamat kid.
2:36 na kita. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod, ini si Indayan. Oh, by the way, mayong hapon dira sa kay Apple Kasiple. Kag sa iya man nga boyfriend na nalipat ko sang pangalan ni Sir. But anyway, mayong hapon kag kay Ta Eva Sangko. Sige, this time, sa aton nga mga ka-aksyon, diri kita sa pagkabasa. No? Sa mahatag iya nga advice ni Tita Wilma, sa aton nga letter sender sa subuman nga hapon nga nagpatawag lamang sa kay June. Mayong hapon sa imo June, abi mo June, mas maayo, hindi ka dira magpasobrang mangin conscious kung ano ang mayara sa imo nga girlfriend. Ano gid kung dako ang iya nga dughan? Ang importante, baton ninyo ang isa kag isa. Hindi pagsapaka ang iba nga tawo, and be confident sa GF nimo. Kay kung pamensaron, maapektuhan lamang ang inyo nga relasyon kung perme naka-focus ka sa ihambal sang iban. Para sa akon, hindi madami nga pabuhinan nimo ang iya nga dughan. Una, pwede nga maka-apekto ini sa iya lawas. Pag ikaduha, tama ka delikado ang mga retoke nga ginatawag nga ginahimo sa lawas. So, ang himuon mo na lang, batuna kag mas palanggaa ang imo nga girlfriend. June, salamat gid sa imo nga pag-share sang imo problema diri sa This is My Life. Alas 2:39 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yan to ang mahatag advice ni Tita Wilma sa aton man letter sender nga nagpatawag lamang sa kay John. Ano gituod no? Ano ginahaw kung dako ang iya yang dughan? Alangan piliton niya nga mapagamay. Alangan nga for the sake lang nga ma-please ang tawo. Ma-undergo siya sang surgery or whatsoever dira tama na blak mahal kagang isa pa delikado man. So sa imo June, dapat ikaw number 1 nga mangin number 1 supporter, kumbaga number 1 shoulder to lean on sang imo nga girlfriend if amo ni ang problema. Nga daw feeling nimo nabastos siya tungod iya sa kadakuon sang iya nga dughan. Ban gani ginahimo na iya nga asset, diba? Ara niya simo kun daw ano ka confident. Magluwas lang guro kun bata pagid man kaayo tapos matingala ka iya nga kadako, diba? May isa na kagin nalantawan ko sa TV. Kadako sang iya nga dughan pero pila pa lang ang iya nga edad. Lain na iya. Pero kung normal man lang iya sa isa ka tawo, I mean kun nagapang idaron siya like 20 to 23 tapos dako iya nga dughan. Natural lang gid hindi na malikawan. Diba? Kay basi sa lahi nila. Well, anyway, kabay nga makabulig ina June, no? Again, chairman or agin hatag nga advice ni Tita Wilma sa imo nga problema subong, no? Hindi gid mag-dare, hindi gid maghalay bisan may available ka pa nga kwarta, no? Para suportahan ang surgery pero hindi gid, no? Kay mabudlay na yan. Alas 2:41 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton mga ka-action. Kay this time, diri kita sa aton first part sa horoscope.
nato ng mga Cancer, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Cancer, makibot ka sa isa ya kabalita, halin sa imo abyan, himata ukon kaupod sa trabaho. Kung ini ang imo ikalipay o kung hindi, ikaw lamang ang nakahibado. Sa mga Cancer, lucky numbers 12, 24, 35, and 39. Indigo is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Maayo nga palatandaan angot sa paghigugma. Kung isa ka Taurus ang makilala, sigurado makarelasyon mo siya. Make sure lang ba laki, hindi nga laki-laki ha. Sa mga Leo dira, lucky numbers 19, 22, 33, and 40. Red is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, batuna ang nahimo nga sala. Makapamag-an ina sang imo ginadala. Mag-relax kung nagagamo ang imo iya nga pamensaron. Sa mga Virgo, lucky numbers 4, 17, 23, 30. Orange is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Wala balay sang tawo nga wala ginahandom ang kaayuhan sa kabuhi. So para malabot ina, bag-uha ang sala mo dira nga mga pamaagi. Sa mga Libra, lucky numbers 22, 27, 39, and 44. Green is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, kung may duda, hindi pagpadayuna kay sigurado, hindi manami ang resulta. Sa mga Scorpio, kinahanglan, perme magpanigurado. Scorpio lucky numbers 1, 26, 30, and 40. Blue is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21, kung may problema, hibalua ang rason. Baguha ang mga pamaagi, agad hindi na masulit pa ang kaangay sina nga problema. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 2, 17, 25, and 35. Sky blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:45 na kita. Amo yadto ang aton first part sang horoscope. Standby sa aton nga mga ka-aksyon para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Prepara kita para man sa itong coffee break. Dugay-dugay.
Mayong hapon sa kay Ma'am Janet Torba Villaluz. Nakibot ako sa'yo. Mayong hapon sa liwat kay Ma'am Janet Torba Villaluz. Nag-monitor sa may barangay Pahanukoy. Si Manang ginikagapon mo. Sige, salamat gid sa imo ng Janet Torba Villaluz. Dra sa may barangay Pahanukoy nga nag-monitor sa siniya nga tinion. And also sa kay Romulo Batang sang Purok Kumaliskis. Ay, danay lang barangay nagiling Kumaliskis. Barangay Kumaliskis, wait. Doon nagsala na ko ha. Doon inokbalo mag-identify sang Purok ag barangay ha. Wait, ano ganing Purok, di ba? Purok Kumaliskis, barangay ano? Hindi gidya na lipat ka naan. Basta sa Kumaliskis, barangay Kumaliskis I think. Na pasensya. Barangay Kumaliskis sa Banuasang Don Salvador Benedicto. Nan. Si Romulo Batang, kag sa Batang family. Ginasunggod ni sa sakon, pero ginatamyaw ko man siya. Galibog gid ulo ko kag gasunggod man sa Japon. Ha? Anyway, mayong hapon dira sa imo. And also sa mga members ng Energy Fans Club, sila dira nga president, sa ila kay Dennis Richard Tibor Roma, dira sa Manuasang San Enrique, sa kay Regentan Villalon, sa may area naman isang Manapla, no? Vice President, kag ang Secretary Anthony Jones Havilio Ciblano, and other pagid nga mga members ng Energy Fans Club. Sila yan ni Ma'am sino pa ginagani man ang mga si Ma'am Jean Oy Cicer, na Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, no, ka-beautiful ba kay Ma'am Liza Joy, no, nakakadto na di siya one time. Kag kabuot, no, kabuot klaseng nga tawo, na kag ka-very tawag ni do manang balahaw na. Sige, salamat gid sa inyo iya nga pag-monitor, and also sa mga ka-action manaton nga nag-monitor sa siniya nga oras, no, via Facebook Live, sa kay Ma'am Ann Villaviray, sa liwat sa kay ta Eva Sangko, no, ta Eva Sangko, and to Joel Sangko and family. Now nga na always man nag-monitor. Salamat gid sa inyo yung mga ka-action. Okay. God bless us all. Si Sir Alex Montes, nga from time to time gapadala gid sang iya yung mga messages. Salamat gid sa aton nga mga ka-action.
Oratio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Alas 2:58, Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik diri sa aton programa. Sa iluhandanay naton ang mga nabili naton nga mga horoscope. Sa mga Capricorn, Desyembre 22 to Enero 19, nakapalibot ang mga tawo walang nga mga nagapamintaha kag butigon. Maghalong kag mag-alerto. Sa mga Capricorn dira, lucky numbers 13, 33, 40, and 41. Neon green is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, magpakatawhay kag hangpon, bangod malapit ka sa tawo nga pikon kag dasig mag-init ang ulo. Sa mga Aquarius, lucky numbers 4, 14, 32, and 33. Red is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20, ang paglingaw sang kaugalingon, magahatag sang kalipay. Pero, hindi lang magpasobra sa gasto. Sa mga Pisces, lucky numbers 20, 39, 40, and 42. Aqua blue is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19, hindi maghandom kung kahibalo ka nga imposible ina matabo. Permi lamang nga mangin humble kag hindi magpadayaw. Sa mga Aries, lucky numbers 7, 9, 39, and 41. Brown is your lucky color. Standby danay sa aton mga ka-aksyon para sa aton mga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us,
we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Kag para sa mga nabilin pa naton, yung mga horoscope, sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Taurus, may ara ka sang kinaadman nga pwede magamit sa research. Mahatagan ka sang atensyon sa imo draya isa ka kaistorya. Sa mga Taurus, lucky numbers 8, 24, 34, and 38. Jade green is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, sunggod kag kasakit ang imo iyang mabatsagan kung hindi ikaw magpakatawhay kag magpaubos. Sa mga Gemini, lucky numbers 18, 27, 36, and 40. Bold yellow is your lucky color. Alas 3:02 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yadto ang aton man nga horoscope of the day sa Lunes iya nga adlaw, Hunyo 28 tuig 2021. By the way, mayong hapon sa kay Rinaldo Lumacan. Have a great day kuno ho. Sige, salamat gid sa pag-monitor. Kag antes man, diri kita anay sa aton iyang Bible verse of the day. Gikan sa Matthew chapter 25 verse 37 to 40. Then the righteous will answer him, Lord, when did we see you hungry and we feed you, or thirsty and give you something to drink? When did we see you a stranger and invite you in, or needing clothes and clothe you? When did we see you sick or in person and go to visit you? The king replied, I tell you the truth, whatever you did for one of the least of these brothers of mine, you did for me. I can't say goodbye. Salamat gid sa aton mga ka-aksyon sa pagupod sa akon sa Lunas nga edisyon sang This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Ini naman ang alagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,